Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-25 na nga adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2022 mga ka-aksyon. More or less mga 6 days na lang ang nabilin kag July na mga ka-aksyon. Tiuna sang pagpungko sang mga napilian kag nailiher nga mga opisyales naton sa gobyerno, from councilor down to president mga kaaksyon, president down to councilors mga kaaksyon, no? Magasugod na sila sa pangalagad sa aton mga kaaksyon. I think no Friday na nga adlaw, no? Ang July 1 mga kaaksyon. Sige lang taon ta kag himulsuhan ta ano bala ang ma-consider nga mga bagay kag first implementation sa unang adlaw sang pagpungko sang aton sining nga mga opisyal sang gobyerno mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Mga cabinet members ni Marcos, mga kaaksyon, sige-sige pa man ang pagpahamtang sa sining mga tinion mga kaaksyon. Kag ang opisina sang Vice President Sara Duterte, mga kaaksyon, subong adlaw tigin pamtangan or nagaplano nga magapahamtang sang mga protection guard or sa idalom sang PSG o kon Presidential Security Group mga kaaksyon para sa proteksyon man kuno sa Vice Presidente kag bugos nga pamilya. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aton hibaloon mga kaaksyon karon dugay-dugay ang mga developments kag balita gikan diri sa lokal mga kaaksyon. Kagabi may gintero naman no sa Barangay Vista Alegre, pero ang aligasyon nga gintero siya kuno may mga ino dre sa investigasyon sang mga kapulisan sang Police Station 7 nga self-inflicted gid lamang kag hindi hungod kuno nga na teruhan sinuayhan ang nagpalupok sang armas lutang sa sining biktima siya bala o kon may yara iban pa. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kag sa Kapitolyo Probinsyal mga kaaksyon, handang-handa na ang mga
provincial officials naton headed by Gob Lacson nga magapatigayon sang inaugural ceremony karon sa hapon. Mga 95 ka mga gwardya kuno to ang igapahamtang para magpatigayon sang seguridad sa mga opisyal sang gobyerno naton. Te expected nga yara dira ang gobernador sang probinsya, si vice governor, mga board members, kalakip man ang mga mayors, vice mayors, mga konsihal, kag mga iban pa nga mga dinapit nga mga bisita sa sining inauguration sang gobernador karon man sa hapon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Bantayan lang diri sa Aksyon no Radyo Bacolod ang mga senaryo kaganapan dira sa area sang Provincial Capital Lagon karon sa hapon. May mga tent na dira nga ginpamtang sa ground mga ka-aksyon in preparations ni sa pagruulan-ulan kun hapon kagang ti kun init way nagidman kay daw pag start na sa alas 4 hindi pagidman na mag-start mo ti kun isip-isipon naton by 5 o'clock pa hinunod na ina ang adlaw kag may mga kahoy man dira sa Capitol Lagon nga mapasilungan mga ka-aksyon. Sige bantayan lang naton karon diri sa Aksyon no Radyo Bacolod mga kaksyon. Kamustang mga kaksyon ta sa palibot sang syudad sang Bacolod? Kamusta kamo iya mga kaksyon namon? While nga nagahilapit ang udto, tiga matamat na preparar sa pagpanyaga ang aton sining nga mga kauturan. Kay dugay-dugay tigpalanyaga ng iban gani daw nakatapos na siguro mga kaksyon. Kamusta mga kaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kapurukan kag kabaranggayan, sa mga kaaksyon naton sa mga kabanwahan na naman kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side. Nagapangamusta kami sa inyo sa sining nga udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kaga kalakipan nga ginakamusta ta mga kaaksyon ta sa Guimaras dira sa mga banwa sang probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, kag sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwaga sa Capiz man mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa sining nga udto sa Aksyon BBB. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Tubtog kita sa taknang launay media sa sining udto diri sa ato sining pag-pangalagad. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial. Of course nakasentro sa sining seguridad sa Kapitolyo kag Lagon all set na para sa inaugural ceremony karon sa hapon. 95 ka mga gwardya kag safety personnel igapahamtang mga kaaksyon. Kagiban pa mga balita, karon dugay-dugay dalon ni aksyon na Marlon Hinovia samtang sa Bacolod City Government Center nga balita. Iga balita ni aksyon Art Tayhupon ini may kang tanan sa kampanya batok sa kinawatay sang kable sang kuryente ginatutukan sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod.
Sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Akson na Eric Magbanwa, biktima sang paglutang kagabi sa Barangay Vista Alegre, self-inflicted. Kag hindi hungod ko nga ginlutang suno sa kapulisan sang Police Station 7. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Akson Alvin Graba karon dugay-dugay. Ini may kang tanan sa 33 anyos balahong lalaki nga nakuhaan sang armas lutang sa Banwa sang Pulo Pandan kag kalikip man ang top 1 most wanted person sa Kabangkalan nga level bilang top 4 most wanted person sa probinsya arestado sa kasong rape. Sa balita naman sa patrol mga kaaksyon, no? Di sa balita sa patrol legal counsel sa mga rallyestaho sa Talisay Logistic and Packaging Corporation magapasaka kaso batok sa mga gwardya kag management sang TLPC. Karon dugay-dugay gabalita na ni Akson Alvin Graba mga kaaksyon. Samtang sa balita naman kay Akson no Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, 23 anyos nga lalaki ho arestado sa kaso nga child abuse bala. Kag duha ka mga nagkaladakpan sa illegal gambling, pasakaan, regular filing. Sa balita naman kay Akson Nelson Patinio sa unang distrito sang probinsya, ini may kang tanan sa isa ka biktima ho nga ginlabo patay sa Banwa sang Calatrava. Sa balita naman sa ikalimang distrito kay Akson VG Apasible, isa ka lalaki ginbuno kag ginlampusan sang butilya sang iya man lang kaupod sa ilimnan sa Banwa sang Hinigaran. Sa balita naman sa nasyonal, 5 katuig nga termino sang mga barangay officials ginakonsiderar. Kaga inauguration ni BBM gindeklarar nga holiday sa Manila. Kag ICC dapat nga tugutan nga mag-imbestiga sa AGK sa war on drugs bala sang Duterte administration suno kay incoming security advisor Carlos. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa ato sinigin pang headlines karon dugay-dugay lang ang mga detalye sini kay mahinang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page kay tirahon tay na dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe no sa mga kaaksyon naton. I-like lang kag i-share tapos ini like and share, ipadala ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon ta ina dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, taligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga commercial sa karon dugay-dugay balikan ko kamo plus ang mga balita na gikan sa aton sining mga aksyon na reporters pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanaya sa mga kaksuntang naka-monitor karon nga udto sa kay Star Mayo, kay Vanessa Mayo, mayong pagpamatigid Vanessa, no? Maria Leia Marabailes Banaglorioso, salamat gid, no? Francis de la Cruz, salamat gid sir. Hari kinyo sa Hamilano,
Phoebe Caberoy Moscatiles, may lang nga pagpamati, no? Madam Virginia San Antonio Pendara na si Madam Virginia San Antonio Penda. Why gid ka absent, ha? Present gid sa iya. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Penda. Marty Artisano, Batch Jonathan Fuentes, salamat gid Batch. Gamonitor dra sa may barangay Alihis to, sa Country Homes Alihis, no? Atelra Galyopa Magaluna, no? Salamat gid Atelra Galyopa or Galyopa Magaluna, no? Dalia Susumi, salamat gid Dalia. And Tutodar Aguirre, no? Kag Rochelle Evangelista, salamat gid sa inyo sining nga pagpakigopod. Likewise sa kay Inday Blazaho, Sheila May Mides Rivera, no? May lang nga pagpamati. And sa iban pa naton nga mga kaaksyon, daligid lang ha, kay ilang taon to diyan na yo. Happy TGIF Action Rex. Thanks gid watching kami diri sa Rochester, Minnesota, USA. Salamat gid Star kay Vanessa. Salamat gid Vanessa. Bane, thank you gid Bane, no? Si Sheila May Mides Rivera, slingya gamonitor lang sila sa Barangay Estefania, no? Tamyaw lang pamilya Rivera and Mides. Always gid ga pamati sa Action Radio. Sa Barangay Tanawan. Dining Tanawan sa Kabangkalan. Sige ah. Thank you gid Maria Leia Marabailes, Glorioso, listening from Camellia, Bacolod South, Barangay Tangob, no? Hari kinyo Saga Monitor sa Barangay Sumag. Thank you so much, Hari. And Jovel Villanueva, no? Monitor lang kag tamyaw lang sa pamilya Villanueva sang Sitio Baog, Barangay Ayungon, La Carlota, from Jovel Villanueva. Listening from Pulupandan, salamat gid Phoebe Caberoy Moscatiles, no? From Pulupandan. And Melvin Finyafil, raman si Melvin Finyafil, no? Kag Anthony Louie Habagat, salamat gid, no? Ayos, sige, dali gid lang mga kakson, standby. Balikan ko lang kamo, dugay-dugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion.
winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Besyara tayo! Besyara! Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa atong sining pag-pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:50 na nga oras. 11:50 na mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta, standby aksyon Alvin Graba, apat ka mga tripulante nga Pinoy nga nakaluwas sa pagbungguan na isang duha ka barko. Maayo na ang kahimtangan suno sa report sang OWA, especially ni Hans Leo Kakdak mga kakson. Kag ining apat ka mga tripulante nga mga Filipino nga naulamid sa pagbungguan na isang duha ka barko sadtong Hunyo 8 blamo sa Solomon Island mga kakson. Nangin maayo na kunong kondisyon na ini ang ginpabutyag ni Overseas Workers Welfare Administration o kun OWA Administrator Hans Leo Kakdak nga makabalik na sa pungsod masunod nga semana ang apat ka mga tripulante. Ang apat ka mga Filipino ni ang kabahin sang masobra 30 ka mga tripulante nga nakaluwas matapos nga ginbungguan sang isa ka Taiwanese vessel mga kakson, no? Sakayan sa mga Taiwanese ang ilang ginasakyan nga Korean vessels. Suno pa kay Kakdak, naka-quarantine sa isa ka hotel sa Taiwan ang apat ka mga Filipino. Dugang pa sang UWA administrator nga yara na sa mayong kondisyon ang apat ka ginkantuan na kag ginbisitahan sa mga labor officer sa Taiwan kag ginatagan sila sang ila ginapangayo nga pagkaon. Na kilala ni ang apat ka mga tripulante nga sanday Mark Anthony Caminse, Jovi Jovencio Mariano, Josel Astorias kag Marielo Bautista. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Alvin Graba, standby noy sa balita gikan sa patrol, no? Dire kita na yung live extension coffee mix or
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kaya kaya tumakami nga tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan ta rin balita ni Akson Alvin Graba sa patrol, no? Inimay kang tanan sa Legal Council sang mga rallyesta dako sa Talisay Logistic and Packaging Corporation magapasaka kuno kaso batok sa mga gwardya kag management sang TLPC sa natabo kahapon nga pag-disperse sa ila, ambot kun illegal ining pag-disperse, no? Ara man ang nawong sa mga kapulisan sa Nakbanwa sang Talisay mga kakson. Ti ambot kun bala ang pag-execute sini kun legal ini, no? Ang pag-execute pag disperse sa sining mga trabahante kay according sa report nga mga gwardya kag management sang TLPC ang nagpatigayon sini iya nanong klase sang sitwasyon ning ang pulisya naglantaw lang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang kaunan sa report ni Akson Alvin Graba sa patrol. Akson Alvin sa detalye, Akson Alvin. Aksyon Rex na talana nga magapasaka sa nga kaso sa mabot nga Lunes ang kampo sa mga empleyado sa nga Tanduay Battle Salters Warehouse nga napahamtang sa Zone 15 syudad sa nga Talisay Batok sa duha ka mga gwardya kag manager sang Talisay Logistic Packaging Corporation o kon TLPC. Sunod diri kay Attorney Luque Espiritu ang presidente sa nga Buklurang Manggagawang Pilipino. And at the same time, amo ni siya Action Rex nga nagaserbi bilang legal counsel sa mga empleyado nga gingkakas sa obra Action Rex nga kahapon nga adlaw pero sa nga dispersed sang ang mga nagapiket nga mga empleyado nga nagresulta sa pagkuga kag pagsakit sa duha ka mga empleyado nga that time ga patigayon Sinong nag-disperse ning? Ang mga gwardya Action Rex, no? Ang gwardya sa Idaluman sang Magnum Security Agency. Di may mga permit ni sila? Ang ining mga gwardya. Oo. Ang mga gwardya way hindi sila permit para i-disperse kundi plutuyo i-disperse kit ining mga nagapikit na protesta action. Nagasablag sila sa lagyan sang truck. One kay kung lang taon ta sarado man ang gate action na Rex mong. What I mean, ining mga nagarali ara sa gate gid mismo? Oo, ara gid mismo sa gate action Rex kag dara nagid sila nag-tiner for quite a long time. In fact, mga napulo na kaadlaw karon sa diin sulod diri kay Espiritu, legal ang ila sini nga picket protest. Bro, what I mean, tanigin pagi lang na iyang slakyan ang mga nagakwandabla, nagasulod sa compound hindi nila pagbalabagan. Correct, amo na para kahit paano continue sa lang para operation. sige lang operation, sige lang demand nila kung gusto nila. Oo, isa pa na, Action Rex ay plano man nila posible nga ma-paralyze man ang operation. That is why nagpatigayon man sa ilang ang plano nila pag-paralyze ang operation, sana na sa mga violation siguro na. Ang ilagin pamtangan, subunggid butangan sa mga basyo, mga basilyo sang beer kag soft drinks na. Oo, ginbutangan man. Ito na sila sa likod dampi. Kamagan Action Rex. Ato na sila sa likod. Oo, ara na sila sa kilid na lang. Kilid. Ara na lang sila sa sa likod kilid. gid sang mga kaha sang mga soft drinks kag beer Oo, ara na sila sa kaha sa mga ilimnon abi aksyonar. Ara sila sa likod, hindi kay sa sulod sila sang kaha kay hindi na natigo sa kahaya. Sa likod. Sa likod yan kag sa kilid man, ara man ang iba sa kilid kay dira man sila galuto Action Rex. Sa may kilid ang sandalan ilagi man. na occupy part pa na sang
ano na nga kuan na TL ni ning komla. Actually, Tanduay TLPC? Battle Sorters na. Part pa na siya. Apart pa na sabi Yes. sigon illegal naman na ablang pag-squat nila darahaw. Ah, Basi hindi na da iya nakatanduwa ayaw mo nang marusadya pagid nga. kay gin pamangkot man naton bala attorney legal ang ila sinipagpatigayon sa piket. Sabat ni attorney legal kay nag-agi ganyan sa legal action rex paagi man sa Department of Labor sa diin may ginpatigayon gani silang hindi ba pagpakigya sa Apol Pakuntani sa management sa TLPC and it just so happen nga wala man natigayon ini action rex. That is why may ara man sila notice to strike ang ining mga empleyado action rex. So ang natabo diriya kay suno man gani kag base man sa pahayag ni Espiritu hando man lang kuntani sang ila sini nga hanay. That is why nga magpatigayon pa sang peaceful negotiation between sa management sang TLPC. That is why kahapon nga adlaw action rex Galing ang TLPC pamatyagan kuno amo ning nag-contract sang ano to gani nga kwanto kontraktor to. Tanduay Battle Sorters. Sakto na ang malo sila ang dapat yang ralihan nila to. sakto na action Kaya na ang rex. TLPC yan, nag-contract ini through butlers sadto nga sila ng empleyado. Bali ang TLPC na kuntani. Oo, contract mo. Oo, pero ang natabo Tila na, kontinuig na sila nga nag-rally dira, sa labto na sang butlers na. Isa pa na, isa pa diri action rex kay kumadugduma mo tong hambal una ni attorney Espiritu nga ang TLPC kag base sa dinadiskubrihan wala sang lisensya gikan sa dole para magkuha sang mga manpower. That is wala why sila gani license sabi or nano man da magtawag da ang TLPC pero ang logistic ang nag-hire bala sa mga tao ni. ang TLPC ni nag-hire mo. Ang TLPC? Ang TLPC ang nag-hire kay ang Tanduay Battle Sorters nagkig-angot sa TLPC. Ang TLPC action na Rex nagkuha man sa mga tao. Lang klarohon ta action Alvin inang tag-iya sang compound nga ina nga may mga basiyo under sa ano na? Tanduay Battle Sorters. Tanduay Battle Sorters. Oo, amo nang pinaka-warehouse. Amo nang pinaka-warehouse. Ang nagpangita sila sang tawo kag na-contract nila ining TLPC. Rex, sakto na. Ang TLPC naman. Okay, TLPC gid ang dapat anong side sang TLPC ni man? Amo to action Rex nga kahapon handom kag nagalaom nga ma-attend ang management sang TLPC nga magapakigsapol sa ila sa ato kay Attorney Luke Espiritu kag iban pa nga mga miyembro sa simbahan sa handom nga makapatigayon sang peaceful negotiation sa atubang mismo sang National Conciliation and Mediation Board o kun NCMB sa under sang Department of Labor. May Department of Labor pa? Well, okay. Sige. Oo, si Dole, pero ang tikang man sila action Rex, no? Gamove man sila. Oo. Ginapamangkot ko lang kung may dole pa Yan naman, kung may dole pa. That is why, nagpadulong sila dito sa National Conciliation and Mediation Board. Anong natabo? Ginisnap ang grupo ni Attorney Espiritu Action Rex. Way magpakikita galing grupo ng Attorney ni Espiritu? Wala, nagpakikita ang management ng TLPC sa grupo ni Espiritu. Oo, dapat nagpakikita sila kag kung istoryahan anong claims ang mga empleyado kag kung anong pamatian tama ng side sang TLPC. Amuman kung tani action Rex ang handuman kay ang ilaga ni handum to action Rex ang bagani ni Espiritu nagandum kami nagadaom kami para sang peaceful negotiation. Balik lang sila sa obra. Kiti wala man sang negotiation kay wala man to sa nag-attend gali sa grupo nila. Wala gid bisan isa even any representative. Anong rason kuno nga wala mag-attend na grupo ng Attorney Espiritu? Ang grupo arang grupo ni Attorney Espiritu, wala ang grupo sa TLPC. Ang kundi nagkadtos la sa mediation board. Oh. Ang nagabot ang grupo sang ni Attorney Espiritu. Correct.
Ang TLPC nga group wala ya. Wale. Amo nang Oo. klaro da, hindi kayo Oo. sulion tang balita. Maklaruhan ka na parang manami blang aton presentasyon Action Alvin. Correct. Di wala to nagkadto. Sino ning sa logistic ni? Logistic, wala na mentionar ni Attorney Espiritu kung anong pangalan sa management o kung ang manager Action Rex. Dapat ang Talisay Logistic and Packaging Corporation ginatawgan tang atensyon. Sirs, ma'am, basi ko may time kamo liog tani sa Batbiho para maklaruhan naton ini no sa TLPC management. Kung sino ning mga behind sini kay para nga bisan paano once and for all madulong naton Action Alvin both side kaya ang napamatian nato ng panig lang sa mga rallyesta bla mga empleyado nila. Action Rex in fact pagpadulong magani naton way kita ka sunod sa aton kuntani pagpadulong naton nagligad aton tuhan do nga makakuha kita sa side sa TLPC ugaling kay ti way sakto say way gid kita naka-interview Action Rex but anyway sunod diri kay attorney ang natabo kahapon isa ka tumultuous affray o controllable case affray bala Action Rex nga nagresulta sa pagkuga sang mga duha ka mga empleyado sa diin ining duha ang nagreklamo man sa mga kapulisan sa idalom naman sa Talisay City PNP Action Rex. Nagdatala naman kay previous kahapon nga adlaw bisan kagabi wala man sang available para magpakurasyon kung tani bala Action Rex. Suporta para sa pagpasaka nila nga kaso slight physical injury Action Rex. Gamay lang man slight physical injury kontra diri sa mga gwardiya. Ari Galing normal lang naman nga ti kung may kinagual-gual ti alang-alang tulukon man sang mga gwardiya siyempre mawahigan man da sila ti amo na gurumbot nila sing ganon Oo, ti mansig isa to, mansig tulod. Wala man na guro ginsakit sila kay ginsakit may nagwakil na kahapon to. Oo, kung di disperse sila way ta kay balo kung illegal dispersal ang natabo sini i-check ta lang ni taning management bla sang TLPC magpagwa man sila sang statement nila bla. Kabay pa Action Rex, no? Kagi-check mo na, be. Ikaw na lang itulin ko ni Simong pag-check, be, kung sinong mga tao sa likod sang TLPC ni. Tinguhan ta gini Action Rex, tinguhan ta Hindi mo na gini, pwedeng wala sang tao da nga naga-prekurar sang tanan nga mga helikoton mo para mabalaan taman blang side sang TLPC kung ano gini ang pinakapunot dulo sini. Oo, muna yung pinaka-importante bisan either any members of management bisan importante diri makasabat man sila. Oo, may tagpamaba lang sila bla. Oo, bisan ang tagpamaba nila. Oo. Mo lang ng pinaka-importante kung wala si Action Alvin Graba pwede nyo gin makuha, no? Imuon botilya galing niya kay imuon botilya sa sulod, no? Hindi kay tagpamaamba. Kay ayo kabudlay ang aton ng diri puntong ti bisan paano tani ambot kung sinong magkahatag sinisang mga tagpamababla sang TLPC ni Action Alvin amo na bing emission mo bi palagbi na noy. Yes, Action Rex Itugyan ko na sa imo para nga bisan paano matagan taman sila importansya diho kabay pa ang ibon ang ginambal gani nila posible na imo ta posible, no? Tiyoy may ikaw na gid na Amo. Tinano ang tikang nila sini? Pasaka sila kaso Action Rex sa maabot nga Lunes kung gina-prekurar na ang iban nga mga legal documents bahin sini Action Rex. Sino pasakaan nila? Pasakaan nila kaso ining duha ka mga gwardiya. May pangalan kita diri mo. Sino mga gwardiya? Jonathan Dalvin. Jonathan Dalvin. Travin? Dalvin. Davin. Oo, kagya si Georgie Villa. Georgie Villa? Georgie lang. Georgie? Oo, Villa. Ano apelido? Villas? Oo. Under na sila sa ano nga security ni? Pagkabalo ko diri Action Rex ang namuno ni attorney is Magnum Security Agency. Magnum? Oo. Grabe ba? Magnum?
Yes. Di sino pagkinang pasakaan nila kaso? Amo lang ning duha, the same nga pasakaan man nila sang kaso ang management Ang mga giniguro nag-haras to ya sila yang duwa ni ka gwardiyan eh? Oo, may kaso pa. Tapos, pasakaan pa nila kaso action Rex. Ini base kay attorney, attorney Espirito, ang manager mismo sang TLPC because he was there yesterday. Sinong manager? Why niya digin mensionar kung gusto ko gadi, ti paano niya ni mapasakaan, sir? Muna, sige lang, kay araman sa iya. Kay pagtawag ko sa iya, ang kodigo niya, ara sa iya cellphone ba? Basi kung magkapangayo ka sa ila sang ngalan sang pinaka-head sang TLPC niya. Yes, Kaga basi kung may contact number man slabla. Ay pa makaw matiguan ta gid action Rex nga mapasabat ta. Sa imo na mga kamot na saligan ko action Alvin mo. Amo na sa batera. Sa Monday siguro Yes sir, tiguan ko di action na Rex no. Maningwa kita. Tiya patos la sa likod sang mga kahanis sang mga limnon eh. Ara pa sila action na Rex pero may sa pinaka-latest to pagmuno ni attorney. Nga may posible matapos na naman balao komisyon. Kay ara na naman ang iba niyang mga gwardya at kaga-iban na aksyon na Rex. Pero gina-monitor man nato na kay nagpakik-angot man kita sa sitwasyon nila dito sang iban nga mga empleyado nga ato dito subong nga patigayon sang ila sining picket protesta. Ari action Rex ang pahayag ni attorney Espirito. Ang management, wala gid na pakita. Ito on the very day nga ara kami sa NTFC para itusugin ang peaceful settlement. At tuto kami sa nang-iimbita pa namo ng pulis. Inimbita pa gani namo ng timbahan para magbinuligay na tade para masolusyonan sa ni peacefully. Pagkatapos namo sa NTFC, wala to nagpakita ang management. Wala ka na iya nga nino, wala to. Gali iya, ato na to yan sila gali iya sa strike area, kagatakiyon gali nila strike area. Ako to nga after ko sa NTFC, pakadto na kami tanin sa picket line, nagtawag ang mga worker sa mo. Ginagamo na sila, may-ara na attempt nga disperse sila. Kung nga nagdali-dali ko sa picket line, amo na to nabtan ko atong gingkuan na sa pulis ang duwa ka security guard. Kaya mo na to nag-i-istorya ko pulis nga daloon na mga worker para mag-complain. Sir, anong plano nyo karon with these two security guards? Ati direct filing kami. Ma-direct filing kami, ituloy ito, mabalikat dito sa health center ng Talisay para makuha medical legal by Monday. Hopefully, puso na mo ng statement natin sumong. Hopefully by Monday, papailan na direct filing dara sa fiscal dara sa Talisay. Tapos hindi lang itong duwa, ay upod na namo ng mga manager na sang TLPC na. Kaya ito sila itong direksyon dito sa operation nila sa hapon. Sir, anong kaso pwede i-file against sa security guard and the management of TLPC, sir? Sa pinakagamay niya, slight physical injury. Ang pinakagamay. Pero we must understand na ang pag-disperse self ng picket line, ng peaceful na pag-collective action ng mga workers, that in itself is illegal. And we definitely would seek to raise the criminal charges against them. And not simply fall into yung slight physical injuries. The slight physical injuries would simply be a result of illegal acts that I'm sure will fall into any one of the higher crimes under the revised penal code. So, Rex, ang kabahan ka damang sang pahayag diri ni attorney Luke Espirito. Hindi na magpaugtas, dapat tumar na lang kamo, no? Sang life extension vitamin D. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas. Nasa tamang serbisyo.
Sige, sundon tani ang problema sa mga empleyado. Kaluluoy man ni sa mga empleyado dira sa Talisayo kung legal man ang ila sining ginahimo nga pikit protesta dira sa Talisay Logistic and Packaging Corporation o kung TLPC mga kaaksyon. No? Life Extension Super Fiber. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang Tapos ang balita ni Aksyon na Alvin Graba sa iluwan tanay si Aksyon Art Taihopon sa Bacolod City Government Center. Kampanya ho batok sa kinawatay sang kable sang kuryente ginatutukan sang lokal nga panguluhan sang syudad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang kaudat sa report ni Aksyon Art Taihopon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Yung kasugtanak sa like sa mga miyembro sa Peace and Order Council Division sa Bacolod nga bilang isa sa magkampanya karon batok sa madata ang kinawatay sa cable wire diri sa Bacolod ang isa sa mga tikang maluwas sa pagpandakop sa sining mga responsable nga naghihimo sa krimen. Isa sa mga gin-recommend nila sa pulis among pagpatawag sining mga junk shop owner diri sa Bacolod City nga amo man mismo ang nagabakal sa ginabaligya sining mga nagapahawat sa linya sa kuryente sa ila sining mga junk shop kinadiretso. Now, sunod rin sa kaya Vice Mayor Sito Millaran, dapat ini nga magtuhan sa karon sa mga otoridad kaga mismo pamalo ng mga junk shop owner kay kuning kaso ginman na sa uli ba madiskubrihan ka mabalaan sa ilang man gyapon na nagakatupagi sila man ang nagapamakal mahimo ini sila na cancel o kung ang nila sila mga permits ang maapektuhan diri kaga sa idalom sa anti-fencing law mga tubang pa sila sa konsekwensya. Kaya sunod rin kaya pamilyaran, luwas din ila naman karon ginasanyog pa ang kampanya kay tiyang liga ng mga barangay, ang mga barangay officials, gintat naman sa syudad sa tulong na magkadihon sila sa tagsagama task force nga mo ang magahimo bulig kampanya sa syudad. Yari si Vice Mayor Elsid Pamilyaran. Issues na gin-take up ditong kawatay sang mga cable wire naton sa kabarangayan. Nagsuggest kita sa kapulisan nga they will call for a conference sa 28 ka mga junk shops naton together sang aton liga ng mga barangay siguro and licensing office. Kaya pwede mo na siya ma-revoke ang permit kung mag-violate siya sang anti-fencing law Sa plak na bayan sa nagsisingit ko lang na problema sa dinggib lang pagambalan kahit ang Negros kag Bacolod isa ini sa Western Visayas man mo sang sigigapon ang pagtaas ang cases ng dengue sa part sa barangay Estefania sige subong ang tiugay dira ni Kap Jerry Tingson kay as of this broadcast time silang recorded nga cases nagdalat na sa 21 Rex dira lang mismo sa barangay Estefania. So magluwas sa mga lugar ng kinalasan na may aras ang plugging operation, isa man ginagawa nila yung pagpanagtag dira sa komunidad sa powder balang nga nagaling sa CHO na
maningibutang sa tubig o stagnant na tubig nga posible dira manitlog kag monitoran sa pagdamo naman sa lamok. Parawagan na gani mismo kay tiara man nagabulig dira ang mga BHW, mga barangay personnel, mga subdivision officials kag mga kapurukan nga dapat sigihon gid ang kampanya pagpanglimpyo sa tagsag ka mapuryan agon malikawan ang pagtugang o pagdamo pagid sa kaso sa dengue. Yari ang punong barangay sa Estefania si Engineer Jerry Tingson. Nagtaas ang cases pero may mga recoveries tapos sige ang atong kampanya no sa prevention para hindi lang magdamo naman ang cases. Then may ready man kita permi, may mga fogging machine kita ngati as per request naga-fogging kita sa mga area no. Pero pa tayo ng clean up drive sa aton mga purok officers kag homeowners association officers naga-coordinate na sila sa barangay. So mula na aton nga action man siyempre gaatag kita sa atong lang mga powder para sa mga stagnant waters. Amo lang na ang bulong. Siyempre kung nagabuinulog ang tanan na matula gid isang dengue diri sa atong barangay. Ang pinaka-latest pila ng cases mo na kap? Ang total nga na recorded 21 mo no. Dala na ang mga naka-recover. Mula sa sa payag ni punong barangay Jerry Tingson sa Estefania. Ito lang sining panagyan kang rekomendasyon na ariang life extension super fiber. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwag nga nag-trap dito o nag-trap dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang Nasa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Artay Hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? May isa di ka abyanta ho nga nagpangayo sang bulig boka hangged maning kundi ara sila na confine sa Doctors Hospital, no? Mga June 10 sila na confine until today, until June 21. Ara pa sila sa gyapon sa ospital. Ambot ko nagkagwa na ni sila kay June 25. Subong mo, mga 75,000 ang ila sining na deposit. Pero gaast pa ang hospital kung pwede sila ka promissory note. Ti kayang ila sining money alang-alang mo sa 75,000. Pwede lang siguro ambot ko na ning padugi ni kay kung i-hold ka mo dira sang ospital, sige man na patak siguro. Hindi man na pwedeng gamiton ninyong facility without sang exchange sa ila. Meaning may mga charges nga ginapatigayon sila, although nga ang pasyente siguro ambot kung ginapatumar pa nila sang bulong man, no? I-check lang ninyo siguro kay daw ini nga mga bagay hospital concern ini mo ti ang I don't know kung bala ano gid ining matabo sa sining sitwasyon, no? Kabudlay, no? Takudako sang billing mo tapos promissory note ka di man nila pagbatunon, no? Ambot lang kung nanong sahi sang pamalakat ini mga kaaksyon normal lang naman sa mga private hospitals nga magkasubong ini sila kay da man na ginakuang mga kinanglanon nila mo. Ipacheck ta lang ni Dugang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon daligid lang sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aryo, para sa mga kaaksyon mas dako ang mabulig sa ang
elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, wala kayo ginagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod. Tigtanay kay aksyon na Marlon Hinovilla. Ini may kang tanan sa seguridad sa Kapitolyo kag lagon all set na para sa inaugural ceremony karon sa hapon. Mga 4 o'clock, so good na dira siguro, mga 3:30, no? Mga 95 ka mga gwardya kag safety personnel iga pahamtang. Yari ang countdown sa report ni Akson na Marlon Hinovilla sa Kapitolyo. Akson Mar. Plastado na ang entablado dari sa maya sunod sa provincial Capitol Lagon and Park amonisa ang venue ang pagahiwatan sa inaugural kag oath-taking ceremony sa mga provincial officials nga nagdaog nagligad nga eleksyon. Ang kung seguridad ang paghahambalan kahapon pa lamang kinaplastar na ini paagi sa pag-asikaso sa Provincial Safety and Security Division pati na ang mga sitwasyon sa trapiko sa mga dalan nga nagapalibot na sa may Provincial Capitol Building kag sa Lagon. Sa ato sila nga interview ginapayag na rin ni Security and Safety Division Head Renelo Lastiere nga may ara sa coordination na sa Philippine National Police sa bahin sa NOGPPO, sa BCPO, sa Bureau of Fire Protection, sa BITAW, kag may mga medical teams man nga mag-standby karon sa hapon. Ginto nga sa tatlo sila ka mga sektor ang ining area, kada sektor maipahamtang nga SWAT team, may mga nag-standby man ang mga ambulansya. Now, ang dalan, importante kay pagasiraan ang bilog nga South Capitol Road. Lipot pa ni mo. Ang South Capitol Road, rin sa may atubang ni sang DBP Blanca Development Bank of the Philippines. Inang Ayala. Pagdating mo sa Burgos, pagsampot mo gid ang unang bangga mo ng South. Kaya sa Piakto, North na, sa pinakalas gid to bla. Ang South
ang South Hudson Lake sirado gina siya. Kay may mga barricade yung putanda. Ang north ya. Ang north amo ng one-way traffic. Ang south himuon na nga dugang nga parkingan sa mga salakyan. Ang North Capitol dara sa kilid balasang Sida Hotel, one-way traffic. Ang isa ka lane himuon man parking area sa mga salakyan, mga magatambong sa sining seremonya. Ang isa ka lane amo nang pwede nga magyan, porque one-way traffic isa lang ka direksyon sa salakyan ang pwede makalapay da. Munang bata nga halin pa dito sa may North, Bata Libertad. Mula na ang sunod diri sa Bacolod. Ang pagwaya siniguro rekta to sa may ano na gani nga street na pakadto kay Action Fred sa Langga nga Aguinaldo mo. Aguinaldo. Mayroon sa Barangay Foro. Ang Bata Libertad alin dara sa may Lacson, liko sa tuo sa North Capitol isa ka lane, liko naman pawala tubang diri sa Ayala. Pakadto sa downtown area. Muna sang nga maging plastada. May mga kaugalingon na nag-separate nga parkingan, no? Para sa mga salakyan sang provincial officials sa kay Gov Lacson, kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, sa nagpanumpa ng mga provincial board members. Temprano pa karon alas 3 sa hapon, may misa nga patigayonon diri sa may social hall sang provincial capitol building sa kadua ini nga padalgan. Pero ang iban di man magtambong sa misa kundi matambong na lang niya sa inaugural kag oath-taking ceremony nga proper. Sa isanta ka mga uniform security guards ang iga-deploy sa palibot sa nga provincial capital ug Lagon, plus dugangan pagdinis ang puwersa ang 34 ka mga capital employees nga napaidalom sa safety kag security division. Dari si Chief Security Officer Renelo Lastiare. Aton sir isang gin-secure naton isang parkingan sa aton ma-drop off sa Capitol Lagon. Kaya ang some of our guests will not be attending the mass but only the inauguration proper. So ma-drop off na sila sir sa aton North Capitol Road. Clear ang aton area sa passage ng aton nga mga guests nga ma-drop off sa North Capitol Road, sir. We have already set up barricades as early as 6 o'clock in the morning and have already secured the area, sir. So we have another round of security measure on surveillance of the area where the guests will be passing ang aton nga government officials, sir, to secure also their security and safety. Since yesterday afternoon, sir, may notice that the lagoon is already closed. Si Renelo Lastiere, balitagikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon Marlon Hinuboya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia base may experience ang taga Bacolod nga nag-agidra sa Capitolagon. May changes mga kaksyon sang rota ha kay inanautan ni nada sa North Capitol Road kag makalaktod ka sa South Capitol Road, but today gin-close ina ang South Capitol Road para sa mga bisita, and ang North Capitol area bali pain lang diri sa sudad sa Bacolod, meaning halin ka sa north going to Bacolod lang. Kung outside ka, going to Aguinaldo, siguro, rekta ka rin sa Aguinaldo, guwa dito sa Ramos mga kaaksyon. No? Amo na yung temporaryo, ngagin reroute inang mga salakyan diri sa syudad sang Bacolod, effective siguro, ambot kung sa no oras ni mangin epektibo, basi kung matamat na ni siguro, nag-plastar na, kag i-close na ini, dugay-dugay, no? Kay may ara mas nga pagahiwaton by 3 o'clock siguro sining nga hapon dra sa Capitol Road or Capitol Lagon mga kakson in relation sa inauguration sang inaugural ceremony sang mga opisyal sang probinsya mga kakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Alvin Grabas tanbayan ay sa balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office mga kaaksyon. No? Ario, car aircon cleaning gusto
Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy! Wala kayo ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala na traffic to or traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga presyo sang kuano do hindi ta magbasa sinino kaysa masunod nga simana mga kakson bao perte do naghahana naman ang pagpasaka sang presyo sang gatong mga kakson ay perte no gina-expect niyo fuel price increase mga kakson gina-forecast ini gina-expect on July 28 Martes ini nga adlaw no to July 4 mga kakson. Ang diesel sini magasaka by 1.20 no 1.20 tubtob 1.40 per litro ang igasaka sini mga kakson sa diesel na iya. Sa gasolina nubo-nubo gawa ti nami lang naman kung tani kung gasolina ng imo nga car no kag motor. Kaya ang saka sini, masaka siya pero gamay lang, 10 to 20 centavos per liter, no? Amakin mo na. 10 centimos tubtob, 20 centimos ang isaka sini sa gasolina. Pero sa diesel yan, dako gid 1.20 tubtob 1.40. Di subong pila na ang diesel, no? Plus 1.40 paini sa palabuton nga Martes bao kadhanggad na mga kakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay si Akson Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office may ginrespondihan ng aton sining patrol mga kakson no ining traffic reported traffic accident sa Alice area tracking kag isa ka salakyan ni involve isa ka motorsiklo lantaon tanibi kay nagpadulong dito aton sining patrol si Akson Alvin Graba no katuan tanay si Akson Alvin Graba. Balita sa Negros Occidental Provincial Police Office kag sa ginrespondihan Akson Alvin Graba. Akson Alvin, aksyon na Rex preso karon sa custodial facility sa Pulupandan Municipal Police Station ining 33 anyos nga lalaki matapos nakuhaan sang armas sa sulod ang iya mismo nga puluyan kahapon nga adlaw sa Purok Adelfa, Barangay Zone 3 sa Banwa sang Pulupandan. Ang ining naaresto ginkilala kay Jigger Mahometano nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Major Anthony Grande, ang Chief of Police ng Pulupandan Municipal Police Station, nakalabuot gid no sa ila iktarupangod ining informasyon nga nagakupot sang illegal nga armas ining si Mahometano paagi man sa bulig sang pumuluyo no. And rason ini action Rex nga gina-applyan sang mga kapulisan sang sa gina-applyan sa mga kapulisan ang
gikan sa korte and diriya sa paagi man sa search warrant tigayon man nga na tigayon man niya nga nasulod ang na ni Mahomitano kag diri action rex nakuha ang isa ka unit sang 22 revolver, may lima pa ka mga bala, may 23 pagido nga mga bala na nakuha. Oo, nakuha. Yung mga bala lang na, wala na mga iloy-iloy? Way iloy-iloy, bala lang. Sang caliber 22, tagbala man, unsi ka unfired cartridges, sang caliber 38 action na Rex. Sa karon ginapadalman pa sa mga bala sa yaya, di na yung iloy-iloy sinaman? Umugani man, ang nakuha diriya, isa lang mo, ang iya sang 22 lang bala action Rex. Ari ang pahayag ni Police Major Anthony Grande. Sa search warrant, sa violation sa RA 18591, ginserbi naman ni siya, dito, no, naka-recover kami siya mga puluyan, isa ka .22 revolver, without serial number, yun ni bala. So, man, recover man, no, unfired cartridges, 25 pieces, unfired cartridges, isang 38 revolver. Paano ninyo nahibaluan, sir? Nga ining si Mahomitano, sir, hupot gid sang illegal nga armas, sir? May concern citizen, no, na nag-inform sa amon, ngayon yung suspistado, allegedly hupot sang illegal armas. So, kaya nakarapin sa surveillance, pagit sa itong internet relatives, apply kita sa RTC bago. As a initial background, sining subject sa search warrant? Ini siya nagbalik, ini siya sa Pulupandan, mga 6 months to 1 year ago. Asay dira, no, may mga report kami na baton, kung 25 pa, bukod sa illegal man nga activity. Aksyon na Rex ang kabahin ginamang sa pahayag diri, no, ni Police Major Anthony Grande. So mong sini gina-search para naton ang lugar action Rex. Kaya ari kami sa may Alice Road Dampina, pero way gidya sa kuno pali sa Yakburo ni ang ginatumo nila ay. Ano kuno na? Ining aksidente nga natabo aksyon na Rex. Tubang coffee culture kuno? Oo, tubang kuno ni coffee culture. Coffee culture, no? Ay dito na guro sa may before blasang country home sa Lihes. Okay. So, sige. Kuan kami dito, kay lapit na kami sa area sang kuan bala action na Rex. Sa area sang masilingan na, lapit pa kadto. Oo, gani. Dito na guro na. Dito na guro. Oh, gani man nag-uter naman. Sa doon lang nagkaroon dugay-dugay. Ano ning tapos tapuan mo sa wanted person eh? Amo to, pagdali ko kagina na biling ko akong kutsi ko. Gadali tadaan. Report mo lang nagkaroon kagahon. Yes, action Rex, report tali karon ka kagahon. And of course, dugay-dugay man sa action report sa afternoon edition. Ma-signal kita action na Rex kay actually, pagko naman na kami diriya sa circumferential road, base pa lamang action Rex, no? Makita natin yung salakyan. Si action na Dale daw ato to siya guro, ambot kung di na siya dampi, Gani, sundin, i-count bala natin action Rex, no? I-search na natin. Ma-signal lang kami action Rex kung makita na natin ang lugar, balik lang kita sa idigid lamang malugay. Balita rin sa PPO, Initiaksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa pagkalot, aksyon, run! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa Nokpo, no? Karon dugay-dugaya. May tisianay, kulang balang imo sining alawa. Ang
ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, wala kayo tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang Sige, taligid lang mga kaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa karon dugay-dugay aton balikan mga kaksyon ang pila pa ka mga informasyon nga madulong sa aton sining mga balita mga kaksyon ilabi ng balita sa BCPO kay aksyon na Eric Magbanwa kag ang aton sining mga out of town reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Life Extension. Ayos. Sige, manamyaw tanay. Mayo lang pamati sa kay Marilo Varon. Janie Solgon, salamat gid. And Lot Sardon, may lang pamati dira sa San Fernando, Pampanga. Romeng Estrabon Hidalanga, may lang pamati sa Hidalanga family kadra sa Barangay Talaban, Himamaylan City. Humalumina, salamat gid Humalumina, Ricky Soriano, Georgina Subdivision, Barangay Mandalagan, ga-monitor si Ricky Soriano. Donald Kabasag ang asawa niya, si Leia Kabasag monitor man. Idilaos, kag Nanay Isabel sa Victorias, Ray Flores Baryoga, Leonila Tarosan, Joan Salmiti Isiha, salamat gid. Gian Resisyo, salamat gid Gian. Pelton Lipora, from Pasay City, salamat gid Pelton Lipora. Kay Maricel Isok Alonsabe, mayong udto lang sa taga Hacienda, Conchita, Barangay Sagang, sila ni Hope sa Badugo, Mark Alonsabi, pagtok, kagtuto, Jomong, ng Telma, Pihida Season Kadungon ng nagmonitor Gids Tagala Castillana. Sige salamat gid Giselle Franco, kag Erwin, kag Coco, ga-monitor sa Barangay Mao. Giselle Franco, Leia Younger Esquivel, salamat gid. Okay.
Ayos. Kagiban pa naton nga mga kaksyon si Ati Kim Iriman. Salamat gid, no? Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon na standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Punan ng mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako galing si Henry. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa atong siling pangalagad, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:59 ang aton oras, mga kaaksyon. Sige, sa iluhan tanay balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office na numaning natabo ni. Pero ang biktima kuno sang pagtiro kagabi sa Barangay Vista Alegre, self-infected kag hindi kuno hungod nga gintero suno sa kapulisan sang Police Station 7. Aton hibaloon anaya nagkinagual kagabing Vista Alegre naman mo. Yaring report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Ara na ang ayo di purma. Do ginakordam ko bla pagsulod ka mo do amo-amo gid. Do amo-amo gid. Alaban eh. Ayo di purma. Hindi na. do dako gitong talent figuro to pag MC to ko nagatag kami sa kay nas barangay. Abi ko may TF to. Okay. Summer League nyo to. Ti pwede to kintra gali. Ayo di purma. 14 Gulanga. Ayo di purma. Okay. Pila to ka bracket tao? Tatlo? Okay. Way kuno udyo to? Udyo sino? Way udyo sa aton nga nga Facebook bla. Okay. Basta kon balukang mga listeners taniyo reklamo dayon kung di mabatian ang tingog mo. Ayo di purma. Ate, thank you, Git. Tao na sa tirada, no? Si Randy L. Bahande. Linya, ara naman kamong nga duwa makakadlaw naman ko sa sunluganay ninyo. Okay. Sige, salamat gito to, Randy. Sa kanang Aksyon Randy, kung may ara ka na, pabablaw ka kita yun. Ayo di purma. Kay Kapitan Chad Feria, kay Kagawad Joe Fred Zapanta, kamusta ka mo dira? Kampiyon na. Kampiyon? Kampiyon sa Rion. Ayo di purma. Kampiyon na. Ara sila? Ara sila? Ang buta?
Para sila kuan ka monitor. Okay. Timayong udto lang da sinyo Oo, si Kagawa Jopre sa Pantara ka pamati okay. Si Bonbon gani sa barangay hall gani amo na perme ka pabalo kay Kagawad Jopre. Kaya gina dugsing naman to ni Action Race kag ni Action Erico. Namo na tang tirada. Si Rex Alpa sadya naman ni way gintada sudan lang kapi-kapi lang. Kapi lang masarangan namo ni Action Race. Kung kapi-kapi lang way problema. Sa kakapitsil nga kape. Ayo di purma. Pila ka kabuong ubos mo. Siling Miradora, Syoko, linya ara na may audio na. Okay. Very good, very Thank good. you, Gid. Salamat, Gid. Sa mga listeners naman, concern silang hindi mabatian ng imo siling nga tingog, no? Ate, thank you again, no? Kuhaan lang premium kay Action Race. Ayo di purma. Hindi Muna tayong tirada, no? Si Sir Joseph Chua, kamusta? Oo, doon ako kabati siya. Ako panawag sa imo. Ay, manggani. Daway sa kapabatsagaw. Sige sa katawag sa imo Action Race, Gani man. Magtawag sa piyo na naya mo. Ti laban ni. Kaso na rin dahil na trapa rita. Raya si Rona Rida Traba. Ako monitor sa. Si Boss Joseph Chua, doon kay kapabati. Gani, no? Galing na si mangibot lang ni Sablaw. Makibot ka lang nga manawag sa imo dugay-dugay, no? Action Race, panawag ni. Ayo di purma. Kay Merls Labrador. Salamat, Gida. Merls Labrador. Ara sila. Sa Granada na siya. Gamo na ni. Damo na. Kanang pamati sa aton. Perdi ka pa dahil. Hindi na ka maperdi na yan. Gani man. Undisputed. Thank you, Gida. Sa ano? Sa... Ayo di purma. Klaruwab la. Kaya ito klaro. Thank you, Gid, sa aton nga mga tagplamati, okay. Abi ko thank you kasama yung... Siling ni Randy Bandre, ling Action Eric, pesta kagapon sa mga baybay. Ano luto mo gapon? Ati, way man siya baybay, Hindi mo tayo sa punta tayo. Aran siya pabukid, Pabukid kami yan ni Action Rex. Di sa baybay, way kami. Siya gali magpalapit sa baybay kapon, way kami magpalapit na Action Rex. Gani, basi mabasyahan ta to. Kagaway labot, ibisi man tayo kahapon. Laban way ta tsansa nga Way tsansa magalagaw, Na mo na tang... Kay Manny Lokyas, mayo lang ang pagpamati, Manny. Nangyara na sila. Ate mo na sila, no? Ayo di purma. Ato na si Manny Lokyas. Gani man. Kay mayong tawo na siya Action Rex. Laban Kag mabiniligo ni na, no? Tinano ning nasulit naman niyo? Way to kinarang-karang ganing gabing pulis na ton. Pagkabalo nila nga may shooting incident man, niya to way ni puwaya. Ginaarat ang magamuning sahi ni. Sino to nagpalupok to? Ate siya, ka na miya siya magpalupok. Tingin na recover to siya? Why? Self-reflective yung Action Rex. Iya to yung kagulingon na tiruwa niya ya. Tipo na recover ang armas? Ate, sila niya kinabuyo ko. Dulon sa... Drawing kuros-kuros sa kapito. Laing kapito si Ego to Captain Bonilla. Diyan may palinga matapos si 14 anyos ni. Uy, pagani mong pawan nagsali naman sa... Ay, nanong kaso naman niya man. Nagsunod ka naman mo diya sa eksena. Oo. Di akin, akigan to gabi ni Captain Bonilla to gabi si Romelo de la Cruz. 55 anyos tumantok isang morsya. Ang batay ko to naman, din sa kanong kagabi na sa may puro kartilingban sa barangay Vista Alegre. Kagabi nagpinarumba pulis naton ang ibang nga unit sa station gani nag-responder man dito. Kaya mo naman to kuno may ara nga shooting incident. Ang ambaw to kagabi ni Romelo de la Cruz kay ara sa impluensya sa Bacorobong Ilimnom. Gin sugatas kano sang tatlo ka personal kang isa ko sa tatlo nagtiro siya. Tapos niya sa kay Action siya kagabi niya may shooting incident pag ito sa kwano. Sa may Abada Sky, balikan niya to. Hindi kagabi ka naman si Bonilla ay nadala tanas sa kahulugbo niya ang mga pinangambay at dito na-discoveryhan gali nga iya man ang armas, iya man ang igo sa kamot actioners. Kali kayo pamangkot sa ni Captain Bonilla, hindi ang armas mo, anong armas mo?
Ginaboy ko, sir. Sa mo ito gabi nga ito nagkinaran-karan gabi nga pila ka mga unit pati ang Mobile Force Company ang SWAT team sa BCPO kagabi nagpinarumpa man dito sa area balik sa Vista Alegre kaya nila matuod ang shooting incident. Yari si Captain Elmer Bonilla sa sining balita kagabi na nagmunta dira liwat sa barangay Vista Alegre. Dumalisyoso bala kag iba-ubala nga istorya sa isa ka persona pati pag kadto sa aton investigador kag ang pulisan dito nga may alleged kuno shooting incident. So ay nag-report niya ding biktima nga may tatlo kuno kataho nga nag-tiro sa iya. Galing lang kay pagkadto sa aton pulisan dito nga nagresponde. Kuniya galing biktima daw halin niya sa inuman. Siguro hampang ni siya ang iyang armas kag accidentally basin na pull niyang trigger kag niigo man mismo sa iya nga kamot kag amutong gitunaan nga napila siya. So, ginpakita namon gani ang armas ng investigador, rambal niya kuno ginhaboy niya. So, malisyoso niya pag-ubraya sa history actionary. Katong aligasyon, sir, kung nga may shooting, liwato sa Abate Sky, why ito kamotura niya, sir? Why ito ang shooting incident? Siguro taguo niya niya tani ang naksidente siya tungkol sa iyang kapabayaan bala. Hubog siya, hubog. Hindi man na niya maputigan kay damo sang witnesses dito nga nagkita sa iya sang during the time nga natabong insidente. So, but silingon, sir, self-inflicted to ya? Self-inflicted niya ang pagpalupok nga na pinas tong iyang kamot kag wala sang shooting incident nga natabo dira sa area sang barangay Vista Alegre. Taga dira kina, sir, ang biktima? Dali yung biktima ni siya, nagkagtulan na dakulo sa lugar, kag siguro basi may birthday, so nag-inom sila sang upod sa iyang mga kaparentihan. So sang gabi naguro mapuli na to sa tani dito sa Murcia, galing lang kay siguro basi trigger happy man bala ni Migota pag naghampang siya nga pusil. That's why accidentally siguro na pitik niya ng iyang armas na dala. Ano kunong armas yung dala, sir? Muna gani, di niya man mambal kunong armas, kaya ginapagawa niya yung tiro sa kuno. Pero may nakakita yung aksidente niya na palupok ng armas. Naman ko sir, isang natabawa gabi sa area sang barangay Vista Alegre. Grabe ito, kutihon sa lunggan niya. Palok po yung lunggan, kung tunog, mamlaw. Ginapasala-sala yung kadamo na problema sang kapulisan ta. Idugangan niya Pero, speaking of mga kapulisan, nami subong ang programa ni Colonel Marter kay may mga pulis kada interseksyon na. Ate, ara na na. May mga beat patrollers kag mga patrol gidya mismo sa kada strategic areas nami nga programa ni. Kaya mo na niyang resulta sa asunod nga insidente, Black Surex. Dapat madakpa na ning gahimo ni. Pero sa pilato ka kaso to, may 5 na nga inugpasaka? May 5 na nga daw inugpasaka, kalagati may mga kulang-kulang pablang mga kontra, panakot Pero sa muna sa 11 to 5 na daw ang inugpasaka, pagay may mga kulang-kulang. Pero may isa na din nga nag-prosper ang mga saka. Pag yung tiro pala sa may likod sa Dragon Lodge, correct. Wala to yan. Itong si Oy-Oy? Oy-Oy. Hindi siya Tulis matulak bla. O ganin si ang nagtiro to si Oy-Oy? Hindi si Tulits. Tulits? Oo, si Tutit. Si Richard. Si Richard Oy. Oo. Motong totoo dyan nga. Na-file to ya kahapon ni Major Johnny Puerto to. Close case na to ya. Oo. Ang sa ibang station, magahana pa man ang inong-file. Dahil may mga kulang-kulang pa. Practice pa pala, tapos nga nagagiyo, pulis ta. Ang may magkapabaya sa mga kaso nga pinatsanay sa area nila. Tini police possibility ni dako pa ni mabuli ang surex. Balik ito yung kawatan, ang manupatan. Dali ginabantay man na nilang ikog ka pulis mo. Hindi man naman maniro ang nagapaniro sa kung may pulis nga nagatambay. Sligya, okay na. Pero at least makita kung lapit-lapit lang ang executan sang pagtero, kundi makaresponde gila yun ang pulis. Makita sa nga daw, amo na gano'ng pamagi man ni Colonel Martin, kasi wala man siya may imo, di man niya mapauntat kung gusto ko sang mga kriminal niya mo. Gani man. Kasi ang time ba lang mag-responde ng pulis. Ang importante kaya, solusyonan kang surbon ang kaso sa Rex. Di bala Colonel Rex Cantong? Okay. Huwag kita na. Ayos Ate, sige okay na. Claim your price during office hour, no? Claim your price Ayos Sige report kay ka sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action na Magmahal nag-report una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Akson Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Di naman pagpasalahang pulista mo na yung problema sa mga pulista nga daan nga ba o kadamo na ginatinguan ni nilang resolbahon to ang mga previous nga mga kaso bla.
ti galing kakulang pa sang ebidensya man ang ginahulat nila mo kag ginatinguan man na nila bisan paano matigayon ina mga kaaksyon. Sige, dali gilang kayari na si aksyon no Roger Gotibo sa iluan tanang balita gikan sa syudad sang Cadiz ini may kang tanan sa 23 anyos nga lalaki ho arestado bangod sa kasong child abuse kag duwa ka mga nadakpan sa illegal gambling o pasakaan sang regular filing na or kaso sa regular filing. Yari ang kauda sa report ni Aksyon Roger Gote. Aksyon Roger. Action Rex sa dito na rival. Ay, dali lang si Aksyon Roger man tong kuhan ko si Aksyon Nelson Galia. Ari pa yaho. Ari si Aksyon Roger Gote. Banay ho, Aksyon Roger. Sa Action Rex, inakop ang isa naman ka persona sa asod-asod nga pagpanakop sa mga tapos ng kapulisan sa pag-serve sa warrant of arrest. Ini may kaso naman sa pagbayular sa Republic Act 16 o child abuse. Kahapon las 4:50 tagna sa Sinda Bayabas 3, Barangay Daga, Ciudad San Cadiz. Ining si Romar Higanti, humantok, 23 anyos ng edad, soltero kag residente sa mga lugar. Pero sa report, by virtue of warrant of arrest issue sa RTC Branch 60, nga pirmado ni Romul Diaz, Gwendolyn Jimenea, gin-serve sa iya ang ining mandamiento de aristo. Kag ang report nga ininakapit sa Hunyo 20, 2022. 80,000 pesos naman ang piyansa nga ginaparugot sa korte agad ini siya makaangkon siya sinit temporaryo nga kahilwayan. Ini siya karon ang detinado sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Samtang ginrelease ang duwa sa mga persona nga nakalalakpan nga ini ang nagpatigayon sa pagpataya mula sa illegal number games kagini sila ang pagka-filean lang sa kaso regular filing madumduman nga sa tong tinulikdan nga Martes kindakupa ining si Mary Ann Labrador kakaroon gin-release na 45 anyos sa edad sa Purok Malipayon Barangay Zunto, Ciudad sa Cadiz nga nagpataya ini sa nga buki sa ukon ini STL nati nakuha sa iya pila ka ebidensya kwarta kag subong man ang mga illegal gambling paraphernalia. Gin dakop man kag pagapailan sa kaso na lang regular filing si Mario Mahilom E. Chavez, 58 anyos sa edad nga ini sa St. Patrick Village, Barangay Tigawigan. Nasuno sa report, ini siya ang nagkapataya kang Hay Alay. So, ini sila pa yung gin-release matapos nga natapos ang ila sila nga prescribed hour of detention. Sa aton sila mga ka-action wala mahilig mag-cafe nga ito nagipanugyan sa inyo nga hari. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag nasa tamang balita o nasa tamang serbisyo. Salamat ginaksyon na Roger Gotib. Standby na aksyon Nelson Patinio ang pagtumar sang life extension na vitamin. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Sa iluhan taning balita ni Action Nelson Patinio sa area sang Calatrava, isa ka biktima sang paglabuho patay sa among lugar. Yari ang kaundan sang report ni Action Nelson Patinio. Sa detalye sining balita, Action Nelson. Action Rex dead on arrival sa Calatrava District Hospital sang ginadala sa Municipal Waste Reduction and Management Office. Ang patay nga lawas ni Nino Alquizar, 46 anyos, sa Sitio Dalakit, Barangay San Isidro, Banwasang, Calatrava. Si Alquizar Action Rex anak angkon sang madamo nga pila sa liog sini pinaagi sa paggalabo base sa medical legal ya ginapagawa ni Dr. Mark Rizaga ang attending physician sa among hospital. Ang biktima ang nasapuan na lamang sa mga residente sa Sitio Tunga, Barangay Bantayano na kung sa diin ni siya ang isa ka watchman sa isa ka sand and gravel sa mga lugar. Wala pa man sa motibo ang kapulisan sa pagpatay sa Alquizar kag nagapadayon pa ang ila sining investigasyon sa kamatayon sang biktima. Report gikan sa Banwasang Calatrava, ka-aksyon yun Nelson Patinio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Nelson Patinio. Kadtuan tanay sa aksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa ikalimang distrito sa Banwasang Inigaran isa kalalaki ho. Ginbuno kag ginlampusan sang butilya sang iya man lang kaupod sa inom. Yari ang kaundan sang report ni aksyon VJ Apasible. Sa detalye sining balita aksyon VJ. Action Rex sa iya kalalaki ang ginbuno kag ginlampusan sa butilya sang iya sa upod man lang sa imnan sa igad sang baybay sa may bangin sang Zone 3 sakop sa Barangay Tagda, Banwasang Inigaran kahapon nga adlaw Hunyo 24, 2022 saktan alas 6:30 sang gabi. Ginkilala ang biktima sa kay Sam Hilera, 35 anyos, soltero kag residente naman sa nasambitan nga lugar. Samtang ang suspect amo si Peter Hampulina, legal ang edad, soltero kag residente man sa nasambit nga barangay. Sa inisyal nga pagpangusisa sa Hinigaran PNP sa insidente, nagainom sa makahulubog nga ilimnon sanday Hilera kag Hampulina, kaupod ang ila sining nga mga abyan kag ginaaligar nga nairitar si Hampulina sa mga gihon ni Hilera. Rason nga ginlampusan niya ini sang ulo gamit ang isa ka butilya kag ginbuno gamit man ang butilya sa dinaigong biktima saya sa nituo nga kamot kag dughan. Gilayon nga gindala sa Inigaran Medical Clinic sa Hilera kag sa subong yara na ini sa maayo nga kahimtangan. Samtang nalagyo naman ang suspect matapos nahimo ang insidente. Kag suno kay Police Captain Ryan Villasario, ginahulatan na lang nila ang pagpasaka sang kaso sang biktima, pangod hindi naman pwede madakop ang suspect pinagi sa isa ka hot pursuit operation. Balita nagikan sa Banwasang Hinigaran, ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa 5th District, no? Constipation ang problema ninyo. Balukang constipation ang munisipyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basi para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung Pila ka mga komersyal sa balikan kulang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable material sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Nagpositibo sa virus o kon mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka Radyo Philippine Standard Time, launa imidya nga tonora sa langalang nata sa Tiyempo diri sa aton sining pangalagad sa Sabado nga edisyon sang inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon BBB. Ang way tamalabutan pasensya gid sa Monday tamyaon tayo ning iban pa nga mga kaaksyon ta. Kagang iban ta mga topiko pa karunan tayo ni sa hapon mga kaaksyon sa action report sa afternoon edition. Upod ka aksyon Eric Magbanwa, kag aksyon Marlon Hinovia sa aksyon firing line, kag sa aksyon night patrol aksyon Eric Magbanwa sa gihapon. Mangin kaupod ninyo mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pakigupod sa sining mga inoras sa sining bahin mapag-goodbye na kita mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life, sunod sa diligid lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon